Para sa dugang ang mga detalye sa Negros, kag panay makaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo gid nga salamat talaki nga isa sa nagpangawat sa tato kabalay sa Bacolod City, Arisado. Sa Talisay City naman, pagtaban sang folding table kag vacuum cleaner, nahuli kam, nakatutok Aileen Pedraso. Makita sa sininga CCTV footage nagwa sing isa ka balay sa Talisay City nga nagalakat ang lalaki nga nakakalo kag naka-face mask. Wala nakuhaan sa CCTV kundi inini nagdiretso. Apang makaliga na masobra 15 minutos, makita nga ala na ini sa puwerta sang gate sang balay. Ginhinahinay sang lalaki ang pagbukas sang gate, tub-tub na kagwa na. Bit-bit sini sa pagpalagyo ang folding table kag vacuum cleaner. Posible suno sa tag-iya nga madasig ang pagtaban sang lalaki bangod na hamtang lang sa garahe ang mga gamit. Posible nga nagtaklas ini sa gate. Wala gid kami kula gid ko kabatsyag. Ara na ang footage. Nakita pagbugtaw ko gid, pag abri ko kay gabugtaw kami sang dog ko mo, gagwa kami mga 5 o'clock. Sa March 9 to nga second nila pagkato ang chair ko gingkwa nila mo, ang plastic chair. Now ang table nagigingkwa nila. Magluwas sa mga bangko, may cash kag iban pagig nga gamit nga nataba ng kawatan sa Marso. The wallet, the bags, mga brand new gitanan kay halin sa States. So, mga shoes namon, ginpangwayan ng mga TV, damo siya. Even ang cake sa ref, imagine. Ang cake sa ref, ginkwaya pa. Posible suno kay Grace nga ang suspect sa Marso nga insidente sa pagpangawat, amuman ng suspect sumunga Hunyo 14. Ginimbestigaran na sa kapulisan ng insidente base sa kuha sa CCTV. Kam sa mga amo na nga insidente, no, may ara kita ginatawag nga motive. Tapos may ara sila nga chance nga mga kuha, opportunity nga ginatawag. Most probably ang sa mga balay, no, nga na left nga open ang mga gates, open ang mga doors. Sa Bacolod City, arestado sang kapulisan ng 21 anyos nga lalaki nga ginatudlo suspect sa pagpangawat sa 3 ka separado nga mga pamalay sa Barangay Granada. Nakapalagyo ang upod sini nga menor de edad. Apang na-recover ang mga kinawatan nga 3 ka cellphones, 4 ka mga relo, kag mga kables ng kuryente nga may kabugusan nga balon nga 100,000 pesos. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.